Nalakip ang pangalan sang Chief Executive Officer sang Chiyuto Creative Wealth Document Facilitation Services nga si Patrocinio Calves Chiyuto Jr. sa mga person with disabilities o kon PWD nga makabaton sang ayuda sa Bacoor, Cavite. Natumod nga si Patrocinio Chiyuto Jr. nga yara sa listahan sa mga PWD nga natalana kun tani makabaton sang ayuda. Kagang Patrocinio Chiyuto Jr. alias Don Chiyuto nga CEO sang pinakadako nga investment scam sa probinsya sang Capiz ang isa lang. Natukibanduga nga tuig 2017 katapusan nga nakitaan si Chiyuto sa ginrentahan sini nga hulot kag wala na makabalik pa matapos ginaligar. Ginpalagyuhan ang nabilin sini nga balayran sa ginokupar nga hulot. Antes sini nagtukod man ini sang klinika sa nasambit nga lugar kag nagpakilala nga isa ka doktor. Apisar nga sa datos sang Professional Regulation Commission o kon PRC wala sang Patrocinio Chiyuto Jr. nga lisensyado nga doktor. Sa karon plano sa mga opisyal sang barangay nga ipakakas ang pangalan sini sa listahan sa mga PWD nga makabaton sang ayuda. Bungod wala na ini nagapuyo sa lugar kag wala na makapakita pa pila na katuig nga nakaligad. Sa piat gabahin, hindi pa mathag kung ano na ang natabo kay Chiyuto matapos ini ginaligar ginkidnap sang tinilikdan nga bulan sang Marso sa syudad sang Las Piñas. Tubtub subong, wala man sa gihapon mabalik ang gini-invest nga kwarta sa madamo nga mga tawo nga nagsalig kay Chiyuto kag sa mga uplines sini. Balita nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si Kabanderang Roldan Bisana Villarreal, nagabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera